Kagyari naman ang pampabalo namon sa inyo pang pag-good vibes para sa weekend. Libo-libo nga mga bags ang nabaligya sa nagkanainlain nga mga parte sa Pilipinas kag pati na sa kalibutan sa ngagikan sa sulod sa siling nga kuweba. Diri nagatipon ang mga bata mano kung tigulang, lalaki mano kung babae para maglala sang lilas sang pandan. Regular nga ginapadala sa Hawaii, Tahiti kag Papua New Guinea ang ilang mga produkto nga mga bags. Ini nga itong nagawan buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Ag sa Baganian, mga musicians sila kakatapos ang Animal Welfare Group nga nagtukar sa mall kag iban pa nga mga pampubliko nga lugar agud lang makatipon sang pondo. Ini sa tuyo man nga mababaskog ang kampanya sa pag-amlig sa mga hinuptanan kag pag-rescue sa mga layaw. Nagalibot man sila sa mga komunidad agud magpaabit sang libre nga mga bulong sa mga pets. Aton sila kilalahon sa sining episode sang Baganian sa Sunday.